Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:42. Kasunod sa TV, lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, Region 1, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras. 16 minutos karon nga adlaw, Lunes, katapusan nga adlaw, petsa 30, katapusan man nga petsa, bulan sang Nobyembre, sa aton nga pagbugtaw buwas nga adlaw, magasangko na kita sa bulan sang Disyembre. Lunes naman nga edisyon sa inyong sining nga palatuntunan sa kananda liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa katon news team atong sining nga correspondent. Sa liwat na Manila sila pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga labalhag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kag dulungan oras sa kagabihon, ang aton sini nga patrol na 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan. Aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo. Aksyon Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kunumay. Aria lang kunmais. Importante way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom.
Mga update sa balita nasyonal kag international, News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Lunes edisyon, buylog nato ng Puwersa Aksyon ang Defensor. Updama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa mga ihad, sa mga ihado, preparar na para ganar. Si Maninay kag si Maninoy, ara na. Buwas, pagbugtaw ta, Disyembre na. Okay. Kadto na sa kalendaryo, dala ang ballpen kag lapis. Pat ini naman ihada-ihado ang numero sa kalendaryo. 25 dias na lang ang nabilin. Pasko na. 32 dias pa ang nabilin. Pag-o magatakop ang tuig 2020, nagato naman i-welcome ang tuig 2021. Ginakalipay ta ining gabi ang Lunes nato nga presentation, ang ginahandom dumot sang tanan, especially mga Bacolod nun na tumanagidman. So good boss, pagpatak sang relo alas 12 karon sa kagahon, ang Bacolod City halin sa GCQ gin-downgrade, gin-panubo na ang quarantine. From GCQ, alas 12 karon sa kagahon, ang Bacolod City mapaydalom na sa Modified General Community Quarantine. In short, MGCQ. Congratulations sa aton nga mga city officials sa Bacolod, led by Mayor Bing. Ang iapilasyon sa National Interagency Task Force, ining agabi ginaprobahan kag ginanunsyo sang presidente. Ang wala iya malawag nga mga syudad sa MGCQ o kung sa GCQ, automatic MGCQ. E wala yung mention ng Bacolod, di mudo ang Bacolod. Alas 12 karon liwat sa kagahon. Inasulit ko, mapaydalom na kita sa Modified General Community Quarantine. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:51 na. 9 minutos para bilin antes kita mag-aongot sa taklang alas 10. Mag-abot na dugay-dugay ang curfew sa syudad sang Bacolod. Unahon na yung pinaka-latest galakas sa panahon kay inilang hapon, inilang kagabihon, may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan sa pila ka bahin sang Bacolod, sa pila ka mga banwa kag syudad sa kabugusan sang aton nga probinsya sang Negros Occidental.
Ang pinakauli nga lakas ng panahon, forecast sang pag-asa, may nakitaan nga low pressure area. Ang kalayoon 475 kilometro ara sa may east sang Legazpi City, Albay. Sili sa pag-asa ining LPA ara palang subong sa baybayon. Siling sang pag-asa ining LPA nga nakitaan makahatag dugang kabugnaw sang aton panahon. Pag hindi malikawan may pagtupa sang ulan, paglapta-lapta nga kung kaisa ma-experiensyahan ta nga may pagpulo panaguob pa nga nagkakatabo. Sili sa pag-asa ining LPA daw way tsansa nga mangin bagyo. Sili nga sa pag-asa sa Miyerkules o kung sa Webes basi matunaw na ang ining LPA. Kabay pa nga wala na sang weather disturbance sa pagpatak sang Disyembre buwas nga adlaw. So tiyan mo na sila sa pag-asa, hindi mapaiway nga kung oras ang kapunanon. Kaya sa nga gagawin nag-ulan man mo. So most likely ang ulan kakatabo kung oras ang kapunanon kag oras ang kagabihon. Kagabi nagtupa man ang ulan ay 14, no? So munang latest kalakat sang panahon base ini sa report sang aton sini nga pag-asa. Okay? Ang aton sini lakas sa panahon update ginadulong sa inyo sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. sa may mga kaspa ay ne para ginisinyo. Sa may mga kaspa Balita, ito ang aksyon, radyo. Agini mga porsyon sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa ever
Sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:58 na. Again, Ari, suliton ko sa wala pa nakahibalo. Good news sa mga Bacoleños. Kay sugod, alas 12 karon sa Kagahon, ang Bacolod City halin sa GCQ, ipapanaog na sa MGCQ. Ang ginmensionar sang presidente sa iyang pagsapol inilang nga gabi, sa iyang mga opisyal sa gabinete niya, siling sa Presidente Rodrigo Duterte, ipaidalom sa General Community Quarantine GCQ ang National Capital Region NCR, Batangas GCQ man, Syudad sang Iloilo GCQ man, Tacloban City GCQ man, Lanao del Sur GCQ man, Iligan GCQ man, kag ang Davao City din paidalo man sa GCQ. Ang kutob wala manunsyo sang presidente sa GCQ, automatic MGCQ. Kung wala ma-mention ang Bacolod sa GCQ, di mudo ang Bacolod ara na sa ginatawag Modified General Community Quarantine, in short, MGCQ. Okay? So, congratulations sa Mayor, sa Bacolod, sa mga city official naton. At least, ang ginapangayo sa Bacoleños, ginapangayo sa aton official sa Bacolod na tuman gidma. Pero sila sa presidente, hindi ka mo mangin complacent. Hindi ka mo magsobra salig. I-maintinar lang yapon ang aton health protocol, ilabi na sa pagpatak sa bulan sang si Disyembre karon sa Kagahon. Nasulit-sulit sang presidente, sok-sok face mask, sok-sok face shield, social distancing, ang proper nga hygiene, amo na ang pinaka-importante gid sa tanan para nga madipensahan ta kag hindi kita malatnan sang virus nga COVID-19. Walo kang worry sang Department of Health kasi ning holiday season ang ginakulbaan nila nga basi gulpi lang tumimbuo kag sumaka ang COVID-19 cases naton. Pinagid sa mga lugar nga ginpaidalom na subong sa MGCQ. Ang salig-salig, blaw. Wala naman ka mo sa sobrang pasalig. Damo na nagbulusong mo. Hindi ka mo maghatag salig. Hindi ka mo manging complacent. Sa gihapon, sundon talang ang health protocol. Apisan ka kita MGCQ na ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kita mo gina-discourage gyapon sa gobyerno ta ang mga Christmas party sa gobyerno kag sa mga pribado man na kumbuyahan, even ang family reunion gina-discourage sa gobyerno. Kung pwede pa lang, kung mag-celebrate kita sang Pasko, kung mag-celebrate kita sang bagong tuig, New Year, kung pwede lang sila sa aton nga gobyerno, ang inyo na lang anay immediate family. Hindi na ka mo anay mag-imbitar to sa mga pamilya kung di pa to nga lugar sa aton pungsod Pilipinas para lang nga ma-avoid naton kag malikawan ta ang natawag nga COVID-19. Kasi way ta kabalumong nga basit to itong mga paryente nyo, ang mga utod nyo, mga nanay nyo,
inyong nga mga immediate family bala nga layo sa ibang nga lugar dito kay Star basi bala mabakasyon din sa inyo kung mag-attend pa family reunion wata ka balo basi kung may COVID pa na hindi nakaralatnan kita tanan kamo nga pamilya amo na kag discourage sa aton presidente sa aton gobyerno especially sang DOH nga kuha na ipaiway anay ang mga Christmas party ipaiway anay ang mga family reunion sa amo ni nga pandemic kinanglan mangin masinrundon kita kung magbalik na sa normal kagaway na ginban COVID tanan nyo to pamilya nyo tipuna ka mag-reunion tanan nyo nga pamilya tipuna kay ma-Christmas party ka mo pero sa subong hindi lang gid anay kaya muna basta presidente although nga may ara na sumong vaccine nga nadiskubrihan pero mintras tanto nga way pa makaabot diri sa Pilipinas para maabtan tayo ni kang ma-injeksyonan kita sang vaccine pag-abot na ginban sang vaccine ma-injeksyonan kita at least layo kastigok hindi na hulata nga mapatay ka hindi nga mga tinuwi kay kabudlay tamo na aging suliton ko discourage sa ato presidente sa gobyerno sa DOH ang mga ginatawag nga social gathering sining bulan sa Disyembre again ang pangabay sa gobyerno ta ang mga full family reunion di lang anay kayo ba ito lang anay ha magsaulog kita Christmas party o magsaulog kita sang New Year, sang Pasko mga immediate family nyo lang anay pamilya nyo lang ari lang di sa balay nyo mula na tipuna the rest na ibay mo ito ka pamilya nga rasagwa hindi lang anay pagtipuna para nga avoid man kasi malatan mamula sang mga nag-ulupod bala sila pagsakay nila sa salakyan sa barko, beach plano kasi may mga upod sila lang nga may COVID yung latnan sila to pagkabot sa inyo balay kay kung may family reunion ibase ka mo malatnan man sang virus okay ano na pa pangabaya sa aton nga presidente ay ginakulbaan gisubong ang DOH base bala ining Yuletide season, holiday season. Baw base kung magtimbuok ang kaso na magsaka ang aton nga COVID-19 cases sa Pilipinas. E subong sa Pilipinas as of November 30, sa bilog nga Pilipinas may ara kita record na 431,630 ka mga positive cases diri sa pungsod sa Pilipinas 431,630 ang kaso na sa COVID-19 sa Pilipinas kaya base sa datos ng DOH national ang naka-recover ang nag-ayo naglapot na sa 398,658 398,658 ang mga nag-alayo na kag ang nagkalamatay sa bilog nga Pilipinas biktima sang COVID-19 naglabot naman sa 8,392 8,392 ang nagkalamatay na sa Pilipinas as of November 30 4 p.m. nga datos sang DOH National. Sa Western Visayas, diri sa aton Western Visayas Region 6, ang aton sining COVID-19 cases naglabot naman sa 19,836, 19,836 ang pinakadamo COVID-19 nga na-record subong November 30 as of 4 p.m.
may pinakadamo nga COVID cases, Negros Occidental 77, ang Aklan 19, ang Iloilo Province 17, ang Bacolod City 12, ang probinsya San Capiz naglabot sa Napulo. Ang nakarecover base sa datos ng DOH Region 6, ang nagalayo naglabot naman sa 17,401, 17,401. Ang napatay sa bilog ng Western Visayas, biktima sa COVID-19, naglabot sa 553. 553. Muna ang ginakulbaan sa DOH na ining Yuletide, holiday season, bulan sa Disyembre, o pura palayo lang. Basi kung matimbuok, balik naman kita sa kanding. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Halong lang ta palihog ha. Hindi magsalig. Again, suliton ko ang aton pang bato. Dipinsa sa lawas ta para di ta malatan COVID-19 ano gani. Sok-sok face mask, sok-sok face shield. Bisan do malumos ka, gwantahan lang. Kung do malumos ka, bri lang gulpi para ka makaklo ka. Ang ibang tuhod, damo gireklamo mo. Na ano ni nga, may face mask na, may face shield pa ta. Kaya hindi ta ka ginawa. Di ba may mo, ordinansya sa Bacolod. Order sa gobyerno, why tayo may mo. Sundan nyo lang. Kung daw lantan, kung hindi ka mo ginawa, book sila kadali, mga 5 minutos, por balik kita yun. May kita may mo, da. Oh. Kaya may ordinansya ng Bacolod. Sige lang, kaya mo nang dipinsa ta. Nga, hindi ta makaangkon COVID. Hindi ka nisang kilala ko, ti. Hindi tayo mapatay sa COVID. Actually, kung sa ano, na mapatay tayo sa lumos korason kung nga ako. Kasi may face mask na, may face shield pa. Makadlaw ko smigo ko mo. Kung sige lang, kwantaha lang. Sa matapikan ka. Din ka, gusto ka matapikan o kung hindi? Dati hindi eh. Kung sige mo na, patiha lang. Face mask kag face shield. Muna sila ko pag kadali ka ginawa, buksi lang kadali. Balik naman. Gano nga mamultahan ka. Namula na, ha? Sok-sok face mask, sok-sok face shield, social distancing, proper hygiene. Wow, kung ma-perfect ta sa Disyembre, nga naganubo ang kaso sa COVID-19, basi next year, balik kita sa normal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ayos, ayos. Siling ni Juliet Sierra na kagawad. Good evening. Basi gusto mong bakal face mask, tag 100 lang, 50 pieces with box. May negosyo sinday Juliet Sierra. Sige ka kumubo sa face ang akong face mask. Mabakal ko na si mo day Juliet. Magabi dira kay Reggie Javier, pamilya Silongga kag Magalona, dira sa barangay Kabog. Ginatamyaw lang ni Reggie Javier nga nagapaurok-urok na sa aton nga pangalaga. Ang ini mga porsyon sa aton sa nga palatuntunan,
Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon dyan na Diaz, Observation Report dyan. Good evening, please come in. Preparado na, action na rek, preparado na. Ang ano? Preparado na di ang imo nga ginsugba nga piyaya. Ba, sugba nga piyaya. Di na? Sinugbalik ko naman piyaya mo kay ang balang ligad, pinirito. Oo. Ang balang ko pinirito. Sinugba ko nang yata, gisi mo. Ang balang patilawon kay giros ng sinugba nga piyaya. Sinong siling? Ang balinonoy manggubat, dahil sinugba nga daan. Sino? Ang balinonoy manggubat eh. Tiyara na? Ali na di oh. Ati, go, tilawat na sinugba nga piyaya ni Nunoy eh. Ang bako, beta pekta binoy. Oo. At hindi ka mong glayo ng piyaya. Gali ka. Dapat na pareho man. Bati ako patila ko na siyang sinugbati nga piyaya. Oo, Ginapanawagan niya na ko si Action Roger Gotebla. Oo. Ang balya, Ridia, may pinirito ko nga piyaya kung gusto ni Roger. Bakit nilito pagligaya? Ate, ang bako, beto pa, doon pag hindi pinirito, be? Oo. Ate, dumagutod. Ako dumagutod, hindi ka mga duwag yung pinirito nga piyaya pa. Ate, nga mo, alin na subong sang piyaya nga ginatawag, na? Nga pinirito kag sinugba. Whether ni pinamalhan? Nonoy Manggubat. Wala pinamalhan? Ati, dason lang ko no, do specialty, papang na yung pinamalan. Pinamalhan nga piyaya? Pinamalan yung piyaya, ay papang Nixon na yan. Kaya doon mo ginapaborito yung pinamalhan. Ha? Ba? Aba, nagulan sa buong gabi. Subong nag-ula naman? Ati, nagulaw na. Habi ko subong. Nagulan ulan kay na, nag-ano lang nga, nag-blessing lang ginagsun na nagsaton nga madala noon. Okay. Na para magulubog na, one man. Kay kado kay na, do kainit isang ulo sa tanan. Nga daw, ano, oras na daw, pagin may anunsyo, ha? Ati, ara na. Ara na. Kutanti na announce na gidman. Pero no? hindi gyapon magsalig. Oo, galing kayo mo lang hindi mag-complacent kay ti Ara Gyapon Actioneric ang COVID-19, ha? Yes. Hindi gid marula basaton nga palibot so far. Para gyapon ang pamahog sa aton. Oo, siguro damo gamba kung ano ginang kinalain, ti basi may ara gina changes. Depende na mapagwapawan sa executive order. Oo. Pero siguro hindi man na mabuwasan, no, may ara na executive order nga ipagwa si Mayor Bing Donaldia para at least may ibalo kita tanan mga lain pagid. Yes. Kaya kung lantaw na tonteng curfew, sabi ka ginalantaw, ang liquor ban, isama doon ka ginalantaw, action na rin, Yes. nga doon mo ning ara sa GCQ, mga base palang paglabot ng MGCQ, dumaganagan inisa. Kasi kakaso ni Mayor Bing ang liquor ban, panubuo niya pagid ang pasakasakao niya pagid ang curfew mo na. Base do umamo na eh. Depende bantayan na naton. Kaya giban pagid kay dominunsong nasyonal do magkang tanan sa pagwa o kung pagpanugot abi sa mga vulnerable nga mga sektor. Base mi ara pagid man no. Pero kung makit-an na naton even kay naturo temprano, kaya kita nagalibot sa may downtown area, ginalibot naton ang pinaka mga mall sa syudad. Miyari diri sa downtown area mga kabataan nila ginapangupod na gin Manila. Kasi kung magwa nga daan ang girikanan niya kung kaysa pa mga bata nga gagmay nga kinanglan dapat doon kinila hindi nila pwede mabilin. Yes. Makit-an mo ginang palibot hindi kita mo sinakatanto kada mo ang tao nga nagalambiyong karon nga adlaw. Labi na nga holiday nga daan regular holiday ini siya. Yes. Do kadutay lang gid even mga kalanaan la. No? Long weekend sabi mo, tika na ba na ni buwas pa ni Guro mabalik or buwas pa ni lang mapabakolod naman balik. Kagdi idra mo naman makitaan nga percent traffic, kita mo ligwa kay na mga dalanon. Gani? Ang mga do ka hapos kagado ka dali lang. Sa ngamon nga pagbiyahe action na rin. Kundi na kami magkadto even kani dikto sa may circumferential road. Okay. So hindi kita mo tanto ka traffic dikto man sa may lugar pasang nga Burgos, circumferential road, sa may Bangkakuri, hindi mo na traffic action na rin, no? Pero yung mga tracking, kasi nagabi naglabot kami ang panan, naging check kami sa dumanan, may mga tracking kami ito nasukatan, iba hindi mga tracking nga, pabalik, gaya itaidol, guro pa Victoria, sila guro nga, palakalota, sila guro madulong sang tubo, no, depende, guro, kiti alin din sila sa north, mabalik sila pa south, pero naman sa south, going to north, yung direction, sinugat anay, ini nga mga salakyan, mga kaakson nga nagabiyahe, no? Nagpamati di si sa tono. Sino? Si Sir Hendran sa police station number 6. Okay. Nagakulo komentar gid ang backup 6 with Police Major
Ramil Saron. Regards sa connection Kambali Police Captain Armelin Vargas. Uy, regards mo sa iya. Di na sa Wala kita kami kagina. BCP headquarters gapo no? Yes, do dra siguro sa mga ano na activities. Siguro do kalantre PCR, siguro si ma'am. Kahit na nagiging police, Colonel Ariel Pico. Nagkitayo kami sa Pico sa may katedral bla. Ah, okay. Okay, may misa. Lagi na kami Ma'am Injape. No? Ma'am Injape, long time ago na ginadaya sa may BCPO eh. Gani man. May gabi. Ilang kagatan nga mga kapulisan nga nagabiyay, no? Katon ginakamtangan, kita pa diyan nga nagalibot. May mga taxi pa kita makitaan sa Japon, no? Aksyon na rek. Pero dito tayo nagitman, hindi na matanto mo sila kadamo, mga ka-aksyon, no? Hopefully, buwas, drink na tumabatian ni buwas ng mga ting-ting, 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 mga, ano, nagiging lain eh. Do, wala giguro karoling, para sa safety po, precaution, do wala giguro karoling. Do masali, sir, do ako pang do, kada gabi, do maprepara, kita na ipang karoling, takong gabi pang ako. Kaya do nga daan, house to house na karoling pang ako. Why na? Pati do may idlawin na yung mga tao sa karoling, goro. At silang ay paiwan na nanay karoling na, tapos ang tuig, kaluyan. Gani. Tipo paktisan, tanang nga mga kanta, kay saya ng bawat Tanawi. Gapag-practice kami tingin na mga kanta daan. Kung nabi naman pwede mapaktisan mo kada gabi. Paktisan na gini ma-production. Nabali papanggan eh. Buwas na kung mapatukara lang si Sila Balay. Dasang mga Christmas song. Okay. Ganti ang barko buwas, ang nami mong gidra nga pang sugod nga kanta. Ang kanta nga makapalipay gidri mo. Diba? Ibigay nyo na ang aming Christmas bono. Ako kita makapumayo si buwas. Pagpunta mo pati na ang certain mante para lahat. Ayun, di purma. Ano ko mo ginabuhat ang pang, may bukada mo, pero do malipay yun kay Black. Nga hindi ka problema, no? Mayang gabi lang dala sa Surgeon Post, bala? Sa may Mursa, kag Talisay, kag sa Lakalota. Okay. Mga gabaligda ni mga mga bubod sang ido, no? Mga kids baga pamati nila mo ni Surgeon Paul, kag ni Police Corporal Polines, kagaton migo da action direct na, monitor. So naman gabi man kay Kapitan Madeline Diaz, nagkalabay ko to naka-wave ako to kay nakikasako gid sa ila action direct, no? Kaya damo gid sa plaskan, kaya radang iya nga mga gid pang-adapt, kadamo. Magani. Dawas ka pa na may pagkadapi na ang dito sa may court sa Tulampi. Sige lang Japon, no? Sobrana po na isikapin na motos siya. Ito ay ginagakalipat. Magpotos na saya. Yes. Depende na mong kung isa may doble, kasi may triple. May doble, kaya may triple. Pagkaya dyan no? Pero ito lang mga terminal, kami libot kami, hindi pa ginamo sila katantok kasako, mga bus terminal like the south and the north, ginagin lilibot na mo, hindi pa tanto mo sila kasako, may himo, kay Mati Holiday, buwas, let's check pagsugod sang December 1, ilang oras na lang, Pasko na, nalapit talaga Pasko na December na, na December 1, na doon saan, ulit ito ginuhugot lang inadlaw natin ba? Gadugang naman nga gadugang ang tinuig, galapit na lang hindi galapit ang birthday papang. Siling ni Sir Mon Lopez niya, buwas lang makaroling, tulog kami, Boss lang gali. Buwas lang kono Sige padala ko lang din sa account ko, pagkaroling ko, post ko ba? Sige, agit sir. Si Mon Lopez, Aba ko, basta gali mag-December action erek. Gagulang. Gani, no? Ang akon nga upod. Siya? Oo, okay, tinapit na birthday na mo. Tikwa mo lang na, numero mo na ikasaka, pero tsura ni Papang, huwag mo na ikasaka, mo managyapo. Oo, kabalo ka ang sekreto, ya? Downy. Wow, Downy. Para do fresh sa Japon, do binonsa, nga sultiro, ged, at yarang Downy katapos. Downy kidya? Ang sekreto naman pang Downy. No? Kaya pasamot ang sulod sa sakyan, abot sa, no? Dapat naka-Downy. Dapat. Amo ganang sekreto yan, no?
May ito kay Bonte ko na sa krito ni Nonoy Manggubat ito sa lalabot sa gin krito kagin na ano yun, ginaprito, yung piyaya, basta pag sa mga sekreto, no? Ano magka-aksyon, nagatuloy-tuloy na naman sa palibot ng syudad, o pala hindi kita magtudo, galing kay hindi kita magkumpiyansa, manong kay dugagurugal, o manangatod nga kalahitan, why bituon, why gida, why man do, why kita bulan, aksyon na rek, subong man nga gabi magka-aksyon. So, pa muna, ang pinakalang sitwasyon, diri sa ito naman na ginakapta sa palibot ng syudad sa Bacolod, karoon nga gabi, magka-aksyon bantayan, ang pinaman kay mag-aksyon balik na tipon sa pato, sa ito naman yung padayang pang-agad. Magka-aksyon tandaan nga sa buong panahon, isa sa marason sa pagtugar sa balatian sa panlawa sa mga paguyang o kanang pagnubo sa autonomy function ang may higko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagawa sa higko sa panlawa sa may dako nga mga papel sa paggawa sa autonomy function ang dapat imoon sintig lamang maka-aksyon pabaskugon kagpasan nyo gon ang inyo naman immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa super fiber the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ang para sa maka-aksyon, magmakalas ang super fiber ni mismo mahimo magkalas sila mga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building kapag gilamang sa DHL tunga-tunga sa Dalamburgo sa Galalakson, Syunad, sang Bacolod. Kag sa ito na maka-aksyon, ito na naman nga nagadugang ebidensya sa siyensya ang pag-supplement ko ng pag-inom sa standalone kung puro nga vitamin D3 kahit sining atong gina-endorso ng Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 may dako nga papel is labi na sa mga panahon na tubang COVID-19 nga pandemya maka-aksyon. Gani mag-stick sa puro di kalidad kag may credibility nga size ng vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. Ang brand ng Vitamin D3 nga rekomendado sa mga medical doctors dito sa pungsod Pilipinas kag abroad. Life Extension Vitamin D3 probably the #1 Vitamin D3 brand in the Philippines. Rekta sa patrol ang tagribot sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Jan Diaz. Sa mga observation report live sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Balikan talaga sa Aksyon Jan Diaz. Sa dugang niya sining nga maaksyon balita sa iya sining nga final report. Kag sa iya sining nga panumbalik. Ang observation report na Aksyon Jan Diaz ginadulong man sa iyo sa kalaman sa Mighty Sea. Dugay ka kon may nagabugtaw pa. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay na, ang Budak Kristal. Kot-kot na, kuton ta, unahon ta, ang duha. O, sir, ara na isang isa-isa i-check na, duha na ginata ko ito si mong entry. Kabay pa nga ang una, nga ginggabota, kabay pa nga nagabugtaw pa siya. Kung nagabugtaw pa siya, dako ang chance ya nga mabaton ang 500 pesos. Okay? May gabi dira sa kay Jane Hisolgon and family. Sa kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Kag kay Ebony Bosser sa Germany. Bao, nagapaurok-urok sila. Pamati diri sa inyo para tuntunan. No? May gabi Action Erect monitor lang ko diya. Abu Dhabi, United Arab Emirates. Alin kay Ben John Peregrino, no? Ben John Peregrino. Daway ka huni ang iyang akwan.
Basta ko tulog na ni siya. Oh, sige. Check pa itong isa da. No? Great ko da si George Nebria kag Mikmik agut mo. Gapaurok-urok. Alin kay Rosalie Villo Rente. Kay Dondi Blanca. May gabigid. No? Dondi Blanca. Waigid? Oh, ara waigid to? Ara siya. Garing. Abo, kabay pa nga makasabat sa para nga Hello. mayang gabi. Ang gabi. Oo, si Mela Gomez. O, sir. Ikaw ni Lula Mila. Oo, may gabi gid Lula Mila. Mayong gabi, man. Oh, Merry Christmas da. Merry Christmas man sa imo. Wagit. Action, Eric. Iyo ba kilala mo din ni Lula ba Matik? Matik Lula Gomez kilala mo ko gle? Oo, rin pa kamo sa lakson nga pagpamati ko. Ay, ito. Estasyon na. Ay tuod ka. Tiway kita da. Arain. Anay. Doma. Doma sa namukan Hello? mo ko si mo ba? Ha? Doma sa namukan mo ko si mo pa sinin mga ara. Sige ah. Makikikabugta pa si Lula Mila Gomez. Actually, si Lula Mila Gomez, 72 years old na ni. Taga Gatoslaw. Gatoslaw Street. Ano nga barangay di mo, Lula, sakop? Ano nga barangay? La? Hindi na istalan ko. Barangay ano na ito kanin mo? Dulo. Laran, ako sa mga. Okay, sige. Anyway, Lula Gomez, congratulations. Hulat ka na tawagan sa opisina, tapos ang imo na nga reference number, hulat ito mo na para maklaim ang 500 pesos mo, ha? La? Oh, Lula Mila Gomez. Okay, salamat kay Lula Mila Gomez. Congratulations sa imo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mabalik din sa ato mabalagan, siling ni Sunny Boy Paladar niya kabugta pa korek. Bugta pa si Sunny Paladar. Saan magabidra sa imo? Yata na niya saan sa mga pigado. Hindi ka na niya magbatong sa sap kay may kaya ka man niya. Ang gabi dira sa mga taga-barangay Kamindangan, Sipalay City, no? Sa mga taga-barangay Kamindangan, Sipalay City, kinatamiya ko kamo ni Sir Dave Minor. Si Sir Dave Minor. Ni Sir Dave Minor. Paurok-urok isa sa Kamindangan. Si Palayo. Sir, may gabi kita si mo, sir. Why kita da? Para sa ka paurok-urok pa. Si Yosores Saira sa inigaran ka monitor gid sa aton. Amaman si Ariel Brillantes Agramon de Fort. Bisay Mrs. Judith Calvis Pamposa and family, happy listening ha. Sa mga Himotea family sa Abaday Sky, sumag kag sa Himamaylan, ginatamya ka mo ni Toto Ramel Himotea. Sa kay Alex Montesa, may gabigid. Kay Idol Nino Christopher Redfield, mayad nga gabi, that's my idol. Sa mga gwapo, sa gwapo kung nga bata, Crismer Di Blas Mailim. Alin kay Christy Di Blas Mailim. Ano dala nga pagpaurok-urok. Kay Adol Gargar,
Pamati gid siya from Villa Cilia, Takuling, Rose Gargar. Valencia Kineta, may gabigid. Nagabugta pa man si Ging Alib Ging Alib ga paurok-urok pa. At ba sa birthday buwas December 1, 1-year-old ko nga baby. Baby Kendra Heli Blanca. Alin kay Mami Dondi Blanca. Sala Carlota, Barangay Ayungon, si Tiyay Niknik. Kinatami ako ni Rosalie Villorente. Kaya lang nga pagpaurok-urok pamati. Sakay Oy, kay primo ko SPO3 Edgar Marcelo Magbanwa. May gabi gida. Kay primo ta SPO3 Edgar Marcelo Magbanwa sang Nopo ka monitor gid sa ato, no? Salamat gid primo sa imo nga pagpatigayo na. Amo man kay Sir Ed Dumugdang. Sa mga opisyales miyembro sang Bacolod Eagles Club, mayo lang nga pagpaurok-urok. Congratulations and keep up the good works. Tanan-tanan nga mga miyembro opisyales sang Bacolod Eagles Club. Ayos. Sige. Check na mga report na gikan sa mga correspondent. Unang report live gikan sa area sang Cadiz, Manapla, Escalante, Sagay. Yaring report live gikan kay Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Mara pa tayo primo Edgar Magbanwa sa tambayan. May pa po matapos. Sige, porte kadamo sa mga aplikante. Ari si Aksyon Roger Gotib, line number 3 sa report. Aksyon Roger, good evening. Yes, Action Erect, mayong gabi kay may gabi sa tumay action sa mga balita nato Action Erect diri sa may area sa Ciudad San Cadiz kag Ciudad San Sagay Escalante, Manapla. Kag sa aton sini nga pagtutok sa mga balita Action Erect, baway tagani Action Erect kay nalang to ginlubong ang maestro tubulang nga nabungguan sa lapakan sa tracking. Kag tidwa gitos na tong nurse dira sa may barangay Kaduaan ang maestro kay nalagid gidlubong. So nagdugang naman aksunere kay may isa naman itong motorsiklo kay nga nagkala pusa naman nila sila nga ulo matapos nga sarurot sila dire-diretso gadya nga isi-isi sa pagdalagan. Kag madasig nag-igo gid naman sa idalom sa sining wing van naman nga salakyan. Kag patay gid Action Erect ang isa mayo kay gin-check na to sining kagabi. Luwas na kulang sa tagmal pero daw ang tiil ato mong mautod kay man wasak man ang mga kunod-unuran kag tulan sang amo nga biktima. Natabo ang insidente mga kaina sang aga pasado las 9, mga las 9:10 antak na sa bahin sang Bangga Saging diri sa may Barangay Luna, Ciudad San Cadiz National Highway. Ang biktima gikilala kay Ray Cañete E. Villegas, 36 anyos gidanda. Ini siya mo ang dead on arrival sa Dr. Ramon Gostilo Hospital sa may Banwa sa Manapla sa din dito sila gidala sang rescue. Kag ang iya sining back rider nga si Raimondo Alegre E. Caro, 65 anyos gidanda. Lunsay ini may mga asawa kag pareho man nga pumuluyo sang Barangay Hacienda Fe sa Ciudad San Escalante. Ang report nga inisyalin sa Ciudad sa Bacolod kag magpauli na sa Ciudad San Escalante kag nag-backray ko ang kasanay sa isa ka single motorcycle nga isa ka barako nga Kawasaki. Sang pag-abot sa among lugar dira sa may Bangga Saging kon ali sa Ciudad sa Bacolod at sa Bangga Lawang, Barangay Luna, ang wing van nga ginamaniho naman ni Joel Cosio Ibasa
56 anyos sa ginat, taga-Proctive Sidra sa Barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Naghalin ni siya sa budiga man diri sang ginaobrahan niya sa nga Pepsi Cola kag nagdulong man sa mga soft drinks. Pero pagpauli niya kargado man siya sa mga basiyo sa soft drinks. Kag balik naman dira sa planta sa may siyudad sa Bacolod. Sa nga masugata niya ini suno siya nakita niya man to sa unhan. Pero daw tadlong man, anay nga lapit na lang sa iya, dito na nakita. May sarurot pa kadto sa kilid sa iya sining nga tracking. Sus. Kag amo na to na yon, aksionerik nga daw may dako gi katama nga lagubo. Kag sang nagpreno siya kada paigan, nakita niya ganyan rayad lang ning duha. Sus. Nga hindi mapusla ng ilang mga itsura aksionerik nagigo man sa Bardilla sa sining tracking wing band. Wow. So, perfectionary kasi singalan nga kalain kita nawon sa mga itsura sini sa mga nagkalabiktima nga binamon gani abi ko kinako nang ang duha sila ang napuruhan pero nagapasalamat man ta ngati sa duha isa lang ang dead on arrival kag ang isa iya na-disponihan pa kati buhi siya kag ang iyala sini nga batiis kita bilog nga batiis sa boton kay suno pa sa payag ni Jewel Cosio way man kuno malapakan kay sangguma kay man nagtabog man suno sa iya sa iya sini nga paglantaw sa iyang side mirror kay man dira gid ayon sa driver side mo nagigo kay right nga o left nga portion sa iya, right nga portion naman sa sining naka-single motorcycle ng mga biktima tungod kay sugat anay ini sila. Wala lang gali nag-hid-on gid kay kung nag-hid-on ti basi kung lain pag mo dagatan la Gani. sa kilid lang di. Sa payag sa driver nga si Jewel Cosio sa aton sila nga interview. Anong tabot man? Gandang ko pa Bacolod mo na siya masugata pa mo na gulpi lang daw nagsarurot na siya pakanto sa tako sa pilisan tako. So pag sarurot pakanto siya. Kaya nung wala yung kamo sila nga tinga makapahigan ka para fruity labot na gid siya dasig laga niya. Hindi siya nagigo man sa ulo gid sa may stickboard ko sa kilid sa ako nga side. Galing na sa tangke. Wala pa ka ni Buman Wala. Pero layo, pagkita mo, anong dalaga niya? Lapitain na lang namon. Namon nagulpi nga, ano si Tima, hindi siya matadlong sa, nang kanto sa sapon. Basi napiyungan na si Tima. Doon nagulpi mo lang nga. Kung may karga nga in case battles. So, mga payag, action direction driver, niya katadlong man sa pagkita ka, kay di man na kurbada na mo, tadlong manalan. Kag ang approaching, halin ka di sa Cadiz, pakantos Bacolod, ang approaching sinada, Dulugon. Halin man da Bacolod, pakanto di sa Cadiz, Dulugon man na sugata. So, magsilingon kita na igid. Sus. Makita gisentrohan na igid nga magkita na At mo na nakita, iya nga niya katadlong manlaga niya, bro na ilapit na. Nagsarurot iya pakanto sa iya. Kag base sa pakita man itong senaryo bala kag skits sang traffic investigator nga si Police Corporal PJ De La Cruz. Ipakita niya nga nag-agaw gid man sa lugar ng tracking ini ang single motorcycle nga ginasakyan sa mga biktima. Kaya galalapta to mga tulads tuhod, tulads batiis, galalapta sa sadak sunerek. Mo na ipakita to, nakita to kay na nga mga senaryo. Dito na to karon ng driver sa nga wing ban si Joel Cosio sa bahin sa kapulisan kay observe ang prescribed hour of detention kagagiya sining tracking impounded man araman karon sa custody sa traffic section sa Candy City PNP. Sa lugar na ito balita sa syudad iya sa Sagay nagapati si Attorney Ryan Bunghanoy ang COVID Task Force Action Officer sa syudad sa Sagay nga ang suspect bala sa
ang suspect to action Eric sa pagpatay sa kay Kagawad Mario Negro sa barangay Lupisayna. Oo. Kay ato lang army kagatong isa pagid nga iya sini nga driver. Hindi to taga Syulat sa Sagay. Ato yung isa bing mastermind taga Sagay. Ginaligar mastermind. Tinagapati sa Attorney Ryan Bunghanoy kagang COVID Task Force ang Syulat sa Sagay nga dira sa ila naghalin ang pagpanglaton sang virus sa sulod sang detention cell sa Sagay City PNP. Okay. Kaya man ang result kahapon 16 ang pang swab tungod sang 18 ang pang swab tungod kay i-commit ni sila sa BJNP kaya ka pertine kagutok bala. Oo. Tigin ini sila mga Nobel recommended ning mga kaso. So gin payuan sang BJNP gin sunod ang requirement mato kinala may ara nga swab test negative result. So pag swab sa ila nagwa ang result kahapon nga ang 15 sa ila nag-positive. Ang 15 nga ra sa sulod sang detention cell na positive. Kalakip ini ang tatlo ka mga suspect nga amo ang ginpailan kaso tungod sa kamatayon ni Kagawad Mario Negro. So amo na yung pagpati sang task force nga dira sugod o kung panglato ng virus nga gindala dira sang duha ka mga pangayaw nga mga suspect sa sulod sang detention cell sang Sagay City PNP. Yari payag ni Attorney Ryan Bunghanoy. Yes, sir. Ina sila, sir, ng mga detainees, require sila sa BGMP kaya may commitment order na ibalik na sila. Pero ang requirements ng BGMP, ang policy nila is kinahanglan sila iswab prior na i-release. So, it turns out na out of 18, I think nag-swab mga 15 sila ang mga nag-positive na asymptomatic. Pero sa subong attorney, kasi positive na ni sila na may isolation pag hinimo kita o kung diraan lang sila kapabili sa selda? Since arat na sila, inobdanay naman lang sila at pinapakamayo man ni Hipe nga inang tungod ng security rest, dira niya na lang din, dira niya lang pati ni Ron for the next 14 days ina nga mga detainees. Prior i-remit sa ng BGMP. So ato na ang tatlo kung apat nga nag-negative, yamon na lang ito ga-isolate, Euro. Yes, sir. Yes. Pag amo to sila, makonsider man to close contact, i-swab ko naman na sila liwat after 5 days. I see. So, swabbing na sila. Anyway, the way magiging sila sir may ginabatyagin nga sila nga symptoma, no? Wala. Tanan na sila asymptomatic. Meaning, symptoms sa COVID, wala din na sila may nabatyagan. So, siguro, because of the case of wala sa natabo sa Lupisay na, I think ang duha dito or tatlo ka suspect bala na nakuha man. Nagaling sa lain nga lugar which is posible nga amo to sila ang carrier na for the longest time ang kunda mga detainees wala pa si COVID na damo dito sa kaya na sila natutulod. Tama, no? So, amo, accelerate, no? Ginatumod yatong mga suspect, ang army, itong driver. Kagato sila, nag-positive to sila sa COVID-19. Hindi niyo susubong ni? Ara lang sa accelerate, at tali ka ina, agin, kantuan gaya na konto, pero pag-abot na konto kayo nag-disinfect ang bilog nga headquarters sang Sagay. Daso din sila naman ang gikuha dito kay may kundi mga pila ganito 20, I think mga 26 tanan mo. Ang mga 15 nga ini nga positive ginpabilin sila da. Ang mga wala naman da nag-positive pro subject for
swab test, ginpain man sila sa isa man ka room na lang anay sa investigation section. So ato yung mga na-positive ara sila sa sulod sa silda. So siling ni Police Major Migo Tabla, Albert C. Sila nga, why makinalan nga magkabalaka gid kay ara naman lang kadaanda. So, ang kwa na lang ati off-limit dito ang mga pamilya. Nga maghatag sang mga anuman dati, ginabaton lang nila. So, ang mga yaya tao nga ginasay na nga naka-PPE, amoya ang nagadulong dito sa bangko, kag ginakuha malang, wala ginaduhol. Ginabuta sa bangko, ginakuha lang sang mga natungdan nga mga ginapadalaan sa ila pamilya. Amo lang nanay for 14 days. Amo to kay nabal ni Police Major Albert C. Kag amo lang to kasi pagkanto ko to kay na siya area na ang advance nga pag Christmas kay sila yung buwas December 1 na. At thank you again sir. Advance po man lang to ay mayara pag ikuno-sunod. Seryoso sa balita na. Kung seryoso sa balita, gipamanan mo gid. Hindi kayo daw ka overwhelming matawag sa may mga mga tao makakanta mo na sila ko galing nga thank you kay News Direct agin pa enlarge ang akong territory. Daw mayo kasi siyempre ang mga sa una hindi ko malambot ko na subong ang mga wala nagadaho na. Ay, Diyos ko. Ginatambya sa gili si Ma'am Mercy Flores bala sa Hong Kong kay nagapamati again. Oo, kay bulo ka man padala man ni siya mo. Naganisang bag. Sila ni Kap Madeline Diaz, kini pare Jonathan Diaz, oh. Siya yung daho to siya, kung ano to, dispiras parang to. Dispiras mo lang to. Initial ka na gulo. Dispiras, kaya ang misa na sa Disimbre, gid mo. Mayo ginaga pagbubatay kay Police Major Albert siya. Nagakanugon bisa sang pulis sa Tobla Eric nga itong natiro na patay bla. Gani. Si Police Staff Sergeant Sales si silinga bisa na kuno sugos to o dawa gito ya silinga ga kumod o first gito ya. Ay tod ka. Oo silinga kanugon kuno nga pulis. Kaya mga nga tumatalo ka report, malita ka ba informasyon kapag al Diaz may dampi and Merry Christmas sa kay Mr. Jonathan Diaz. Ginagawa na talaan, tingod ta. Amang man sa kay Toto Jewel kan, Inday Eva Sangko. Report! Kaya dad. Wala sa balita, wala sa aksyon. Hindi siya aksyon doon, Jericho Tim report. Sa mga aksyon, radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita Aksyon Roger Gotim Live Report. Gikan sa mga syudad sang Cadiz. Purti ni Saksi Roger Gutim. Hindi ka porsyon sa hatos sa pabalakat ang report ni Aksyon na Roger Gutim. Ginatalo siya sa
May gabi dira kay Maninay Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa Carlota, sa kay Cherry kag Nonoy Duario and kids sa Maaw, kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, kay Parita Jonathan Diaz, sa kay Eva kag Joel Sangko and family nagapaurok-urokin, sa kay Alexis Wing Torre, kinatami lang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid, pamilya Torre, no? Ay na kay Alexis Wing Torre ang panamyaw. Kay Andrew Tanda, may gabigid. Kay Mary Grace Molieta. Sa kay Joe Pox ni Pomoseno. Cheryl Garcia, mayroon din nga pagpaurok-urok. Mayroon din nga pagpamati. Sa kay Chirik, katula na tingog ni Axel Rogers ang kadlaw ya ba? Mugid, no? Pati ako ga utoy-utoy mang kadlaw, kita mo nalat na si Chirik. Ginatamyaw ko mandira, happy listening kag may mandira nga pagpamati sa kay Ayan Obnalb Mongi, no? Mongi kay Alaska Abayon, may mandira nga pagporok-uro kay Alaska Abayon. Ara gisa ga pamati gid sa Action Night Patrol program. Hindi makompleto gabi kung di sa kaparok-urok. Ayos! Sa kay Veronica Falo Maria, kabigit, kay Edwin Chorima. Alin sa report na si Roger Gutin, pero na report ni Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, duwa, no, kasunod-sunod gid nga mga drug by bust operation, agin patigayon sa aton nga katapos ang kapulisan, sa aksidente sa San Carlos, kaga katapuman sa aton nga PDEA, Nokpo, Region 6, no? Sa diin na natigayon ng isa ka drug by bust operation, karon nga hapon, mga alas 2:15, kag natigayon ini nadakpan ng isa ka high value target, nga ginkilala nga si Joselito Lombrino y Arriba alias Amay. Kani nga ang among operasyon nakuha sa posisyon sa sining suspetsado ang isa ka small heat cell, transparent plastic sachet nga may dinhi nga ginadudahan nga shabu kag ang duwa ka mga elongated heat cell, transparent plastic sachet nga may inod nga ginadudahan nga shabu kag ang tatlo ka mga medium size heat cell, transparent plastic sachet nga may inod dinhi nga ginadudahan nga shabu kag ang 500 peso bilang buy bust money. Gani ang among suspects sa karon ara sa kustudiya sa aton nga PDEA Nokpo kag ginundergo ini sa iya nga drug testing. Kag ang among mga shabu action Eric, ila pa ini no ginadala sa laboratory para lamang mahibalan gid kung pila ang kabugaton sa sining among illegal nga droga kag ang market value sini. Kag ang among suspetsado magapangatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag kagina nga sang aga action saman no ka drug by bust operation naging patigayon sa aton nga katapuman sang San Carlos PNP Drug Enforcement Unit kag natigayon naman nga nadakpan ining isa ka duwa ka mga street level individual nga sa diin dito natabo ini sa may San Juan Tunga Barangay 6 San Carlos, Barangay 5, no? San Carlos City, Negros Occidental pasado, ini mga alas 9:30 kagina sa aga, kaga natigayon ng dakpan naman, ining mga dati na ini, nung naka-avail sa pre-bargain sa aton nga sa DOJ, kag nakilala ini sila nga si Jayban Rosalejos, 26 anyos ini, kag residente ini sa Don Juan, Barangay 2, San Carlos City, Negros Occidental, kag isa amo si Richard
Richard V. Perez, 27 anyos ini, kag isi residente siyang San Cebu, kag temporaryo nga nagapuyo ini diri sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Mismo nagkuha man sa posisyon sa sining duha ka mga suspetsado, ining kapin sa 17 tanan ka mga sachet nga ginatuuhan ini o ginadudahan ini nga shabu, kag may ginbana-bana ini nga mabalor sa kapin sa 20,000 pesos, kag ang 300 bilang buy-bust money, kag ang among mga suspect insigitan naman no magapangatubang ini sa kaso nga RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, aksyon radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Aksyon Stephen Fresquito, live report gikan sa San Carlos City. May kabindira sa kay Michael John Season. Ito Michael John Season dira sa Paranaque, kapaurok-urok gid, no? Evelyn Nepomuceno sa kay Hub DTG, sa kay Donabel Villarna, kapaurok-urok kinsaw, no? Sa kay Dayna Montibon, Marlene Grace Busuyang Rimada, sa kay Erwin Chorimada, may gabigid, no? Sa Erwin Chorimada. Andara nga pag paurok-urok pamati, no? Sa Action Night Patrol program. Magabalik kita when we come back, balik ka report, final report sa atong sining Patrol 2 Crossway Patrol with Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibaro. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik diri sa tawagan mga bidara sa kay Juan Roberto Ranita Delioso. Ay nga porsyon sa tawagan ginadulong sa karawan sa Santon Plaza Coffee Mix. Swabing aroma, swabing timplada.
Barkada to si Patrol 2 sa reaksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan, sa balik ang report, tapos kamak. Aksyonerik na ginbuno sang sospetsado ang isang lalaki sinigiltay na sang kagahon area sang Totong 3, Barangay Felisa, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Mifalo Lozarito, 53 anyos, residente man sa mga lugar. Ang sospetsado naman, amo ining si alias Toto, no? Pero ang iyang ngalan, amo ni si Ariel Kabugwas, Aksyonerik, 19 ang edad. Ang Banwas ng Calatrava, probinsya sa Negros Occidental, apang karon na temporaryo man nga nagatiner sa amo man nga lugar. Sa pinakaling pagpakusiksa sa mga kapulisan na Baluan, na nagakatulog o kunyari sulod sang ilabalay ining biktima, pinsulod din isa ni Kabugwas Aksyonerik kaginbuno sang konsilyo sang makatatlo ka beses igo sa iya naman nga tiyan, liog kagkamot. Ding si Rosarito nakaangkon sa kapilasan sa lawas, iningago dalaman sa ospital para sa pagbulong Aksyonerik. Samtang ang ining biktima o ng suspetsado ang nagpalagyo naman kagkaroon pala ang pangaginabalita sang aton ng mga kapulisan. Sunod sa aton mga kapulisan, mahimo dugay pagdinumantanay amo ni ang nagapanguna nga motibo sang krimen. Tatotanan mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balati. John Diaz, una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid dyan sa mga report mga kapitila kay classmate ko Ana Lisa Milievo and family dira sa Germany, no, kay classmate Ana Lisa Milievo and family. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibaron Aksyon Patrol program Lunes edisyon magatakop ini temporaryo balik ini Buwas Martes upod kay Loverboy Aksyon Marlon Hinovea. Ato sa Patrol la unit reporters in action nga nagpalakad karong gabi sa aton sining Lunes ka presentation. Action Roger Gutip, action Stephen Presquito, of course action John Diaz, action Papang Nixon Tao mga tagapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action and Defensor, technical partner. Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back to back security guard Campaner with IT expert Sel Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Siyudad sang Bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang nilagad ng Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Birko-Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!